Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Emergency Operations Center, 24/7 na ang operasyon sa sulod sang Napulo Kabulan. Ang mga pagpanghangkat kapag dayaw nga ilan na eksperyensyahan, hibaluon sa sininga report. Operations Center, good morning. Halos wala untat ang pagtunog sang telepono sa Emergency Operations Center sa Iloilo City Hall. Magluwa sa cellphone, padayon man ang pagsulod sa mga palamangkutanon sa ila email address. Ini ang kada adlaw nga hilikoton sa mga personnel sang EOC sa sulod na sang Napulo Kabulan. Ang talatapan nga ini ang nagasabat sa mga palamangkutanon sa mga stranded individual nga luyag na magbalik sa Iloilo City. Kalakip man ang mga returning overseas Filipino workers. Ang Emergency Operations Center sang city government na-raise naton sa morning level because sa situation naton sa COVID-19. So red alert na siya. So kung may ara kang Emergency Operations Center or sometimes we call it EOC, amo na ang nerve center sang tanan nga response measures naton diri sa syudad. So kung manotice ninyo, tanan nga queries about sa mga COVID positive, sa mga health protocols, sa mga pag-pick up sa mga infectious waste, diri na siya ginapaagi. Kaya ang role sang Emergency Operations Center, ihaboy ina siya sa nagakaigo nga cluster or designated nga office, no, nga amoy na siya ang mag-take actions amo na nga concern. So ang aton nga EOC diri, it has been operating for the past 10 months. So as early as February, gin-activate na ni siya. May ara kita nga mga personnel nga nagaman sini 24 hours, 7 days a week. So that's why when you call the hotline numbers, may masabat gina, no, sa mga pamangkot. Ang kada isa, may tagsa ka responsibilidad. Hindi lang sa pagsabat sa mga palamangkutanon, kundi pati na ang paghimo sang datos tuhoy sa COVID-19 cases sa syudad. Para sa CDRRMO head, dako nga pagpanghangkat para sa ila ang mahatagan sang sabat ang mga palamangkutanon sa mga naga-inquire. Kag hindi malikawan nga may pila sila ka mga nasalapuan nga hindi maayo ang pagtrato sa mga EOC personnel. Apang naintindihan nila ang sitwasyon. Pasalamat kiti aside sa dayaw, damo mak may inagyan, nga damo man pinangakig, especially sang time damo ang mga changes. We're just thankful sa public nga padayon nga nagasalig nga ang opsen may mabulig. At the end of the day, ang presence naman niya really is to serve the public. Buligan ng current administration, ang city government, nga mapadali ang trabaho naton when it comes to COVID. Isa si Franco Agudo sa statistician sang EOC. Kag samtang ginatuman ang iya responsibilidad, wala man siya nakalikaw sa anxiety attack kag stress. Kaligi na sa naman sila sa sakto na kung makilanlan nila. Kung ano ang mga dapat lang pag-imuon nila. And normal na lang kami mga reklamo. So, ikuan lang yapon, isabto lang yapon sang tarong. Kaya we are public servants, di ba? So we have to deal with those na dapat sa mayong pagi. Pero lately, kaka-anxiety ka na, kapoy ka na, may mga kabasa mo ko sa internet, dapat obrahon. Pero lately, tagabot ko sa balay, ka-exercise ko, kag guwayo ko panumdum sa mga kung ano pa dabla nga makapalaway sa mga matiyag mo. Exercise ko, mati music, pangadi. And ubrag yapon. kay kung ubra ka, duway ka sang problema ang iban. Kundi ang ubra mo lang ginapanumdum, ubrag yapon. Ang CDRRMO staff nga si Arvelin Majus den nakigbahin man sang iya eksperyensya. Ang amon nga duty everyday is kami ang ga-respond sa mga emails nga ginasend sa mga passengers nga mapuli or kung sino ang kung ano man ang mga queries nila. Kaya kami man ang gasabat sa mga calls kung regarding man sa queries kag concerns everyday sa mga LSI, APOR or any nga mapuli diri or mga residents lang sa city. Normal na lang para sa iya ang makabaton sang reklamo. Gani dako nga bahin nga natalupang dansang netizen ang ila mga sakripisyo. Happy ka man wala at least nakabulig ka sa ila nga amo na lang na ang strength mo nga at least may mabuligan ka nga mapapuli diri nga ay nga amo na lang nabulayan sila sa gwa kag may mga worries man sila dito at least happiness na lang kag do na enjoy mo man balang makita sila nga happy sila. Sa subong,
May kapin 30 tanan ka personnel ang Emergency Operations Center nga naka-assign sa City Hall kag CDRRM office sa motor pool. Mga nagkaladakpan nga naglapas sa health protocol, nagserbisyo sa beautification program bilang penalidad. Nagpanilhig kag nagpanghilamon ang 16 ka violators nga nadakpan sa mga compliance officers nga wala nagasuksok o kung hindi insakto nga pagsuksok sang face mask kag wala nagaobserba sang physical distancing. Base sa ordinansa, 1,000 ka pesos o kung 8 ka oras nga community service ang penalidad para sa first offense. Sa second offense, 2,000 ka pesos o kung 12 ka oras nga community service. Sa third offense, 5,000 ka pesos o kung 16 oras nga community service. Whether kung ano ang ilang gusto, himo nila 2 days or 1 day lang yung community service. Kung gusto niya 2 days, 4 ka oras bong. Kasi mabas naman 4 ka oras. Basta ang importante matapos nila ang 8 hours. Para sa compliance team, makabulig pa sa pagpatahom sang syudad kung community service ang penalidad sa mga violator, imbis nga multahan ang mga ini. Sa tion matapos ang gintalana nga oras para sa community service, may certificate of completion nga ginahatag. Ini nga lihok ang gindayaw sa mga netizen. The idea came from the mayor himself. And I agree with it because it's a win-win solution for us. Hindi na kinahanglan magbayad para kay masakit man ang 1,000. So, an 8-hour community service nga kay para man ina sa aton sa syudad. Maninlo ka para man na sa aton city. Ga-prevent man kita sang higko nga madapo sa aton. So, mas maayo gid nga disiplinahon naton na aton lawas. Subo nga adlaw, may 33 naman ka mga violators ang natalana magsugod sang ila community service. Sa datos ng compliance team, humalin Hulyo 2 tubtob Nobyembre 5, sininga tuig may 3,751 na ka-violators ang nadakpan sa mga personnel sang compliance team, PNP, Task Force ASIS, Task Force for Moral Values, Barangay Affairs Office, kag Sports and Green Guard. Luyag sang compliance team ipalabot sa komunidad nga seryoso ang lokal nga panguluhan sa kampanya nga sundon ang mga minimum health protocol agud matap na ang paglapta sang COVID-19 sa Iloilo City. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Citywide QR code ang ipatuman sa syudad sang Iloilo. Naandan na sa mga nagapadulong sa mga establishmento sa syudad ang pagpirma sa logbook o contact tracing forms. Iniagod mangin mahapos ang contact tracing sa tion may COVID-19 positive sa lugar. Apang sa masunod nga bulan, natala na magpatuman sang citywide QR code ang Iloilo City Government. Ini nga sistema ang kasubong sa QR code nga ginapatuman subong sa pagsulod sa Iloilo City Hall. Basically, it's the same system. We're just gonna dalon tala na siya sa public outside City Hall. You just put it this way. It's just like ang isa ka establishment or isa ka restaurant, no, or isa ka kalagtuan sa City Hall, it's just one office. Diba? Kaya kung dire sa City Hall, pag sulod mo gina-scan, kapag kagtungo sa isa ka opisina, i-scan mo nga QR code. Pagwa mo i-scan mo QR code. That's to record that you were there. So in case someone in that establishment or in that office turns out positive, you will be informed, no? Tanaw na nila kung ano ka kadugay nga totoo in the same contained area. Sugod sa Lunes, Nobyembre 16, sarang na makasugod sang registration sa Uswag Tracer website. Iniagod makaangkon sang QR code nga amo naman ang pagagamiton sa pagsulod sa mga mall kag iban pa nga mga establishmento sa syudad sang Iloilo. I-click kung ikaw ang residente sang Iloilo City, nagatrabaho sa Iloilo City o kung nagabisita lang sa syudad. Pagkatapos, ibutang ang ngalan, address kag contact number. It's browser-based. You go to a certain website, and then you'd be able to, nga may-ari ni siya sa dire, gin-share ko lang sa akon nga home screen, di ba? When you share it, magawa nang imong nga daw icon. So when you click it, it becomes a scanning software, and then you could scan, that's peer-to-peer, amo nang hambal ko nga, kung tupada ito, di scan ko ba lang imong ano. So
Just click on the QR code and you'd be able to scan. Pinaagi sini nga sistema sarang man ma-monitor sa tion may magpadulong sa mga establishmento nga dapat kuntani naka-quarantine ini. Nagsugod na sa information drive ang opisina ni Executive Assistant for Information Technology Francis Cruz sa mga tagdumalahan sa mga establishmento kag bisan mga talatapan sang gobyerno nga nahamtang sa Iloilo City. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.